puyon tungod sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag naghinis ang akon kutis. D3 Bio, ang D3 nga may visio, ang visio nga may D3. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio, ang D3 Bio nga may visio, ang visio nga may D3. Mga butika para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tay. DTX 500, ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500, masaligan, epektibo. DTX 500, mahigko bala ang imo dugo. DTX 500, masamit ka bala gina-allergy. DTX 500, ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalain-lain nga allergy. DTX 500, masaligan. DTX 500, DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapili nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix, mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayo ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix, mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga paminaw. Salamat sa Mighty C. Mighty C, mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation. Wala na gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C, sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, mag-Spore Biotics ka! May fortified probiotics na nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang nakamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 4:34 sa agang oras, ginadulong sa Roscalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na
nakadetox ka pa. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa, Balitang K5 sa umaga! Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na mga K5 sa pagpangalagad sang Balitang K5 sa umaga. Today is Monday. Adlaw kita sang Lunes mga kabyanan. It's a beautiful Monday morning para sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. We thank God for another day, for another life, for another gising, for another blessing. Salamat sa Ginoo nga dayawtang aton sini mahal nga makako sa pagatag sa aton sang panibagong adlaw. Agod magi obra naman sang aton sini nga misyon diri sa kalibutan mga ka-K5. Alas 4:38 oras sa aton sini nga pagpangalagad. Ini ang Balitang K5 sa umaga mga kabyanan. Sa gihapon sa inyo kinaandan kaupod ninyo sa tag sa kaaga, kaupod ninyo diri sa Balitang K5 sa umaga. Ako naman ang inyo alagad sa kahanginan ka K5 Ray Espeja Umalay. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Mga mainit ka mga balita ang aton sining pag-istoryahan subong adlaw sang Lunes mga ka-K5. Apisar nga mga baskog ang hangin sa aton sining palibot, no? Ginapasalamatan ta ang mahal nga makako ang aton sining Ginoo for giving us a fair weather, no? Halin ka hapon mga kabyanan. Ang aton sining nga nabatsagan diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magamay gid lamang nga pagtulot-ulit kag hangin sa aton sining nga mga kabyanan, no? Sa aton sining mga pinalangga mga tagpalamati. Way kita ya maka-eksperyensya kasubong sa nagaka-eksperyensahan subong sa aton mga kulturan dito sa area sang Luzon mga ka-K5. And we keep on praying mga kabyanan nga mag nubo kag hina ining si typhoon super typhoon 1
sa aton sini nga mga ka K5 no. Kung sa diin makita naton sa pila ka mga videos na mga kabyanan nga naga-viral sa Facebook nga tuban kabaskog ang hangin nga dala ni Super Typhoon 1 mga ka K5 kagyara na ini sa Super Typhoon category no sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. That is why nga hindi basta-basta ang ulan kag hangin nga dala sini mga ka K5. No, that is why nga sang gitalikdan nga mga inadlaw ginpaidalom kita mga kabyanan sa signal number 1 ang bilog nga probinsya sang Iloilo. Nagkansilado man ang pila ka mga klase sa pila ka mga kabaruhanan mga ka K5 diri naman niya sa may probinsya sang Iloilo sa aton sini mga pinarangga nga mga taga-palamati. Karon ni baloon nato na basi may pila ka mga nagdugang pagid nga nagkanselar sang klase subong adlaw sang Lunes. Ibaloon ta na karon may ka K5 Sani Punay sa aton sini nga news center palihog lang ko kay ka K5 Sani Punay no. Remind sa iya nga i-prepare na karon para tis mabalaan naton ang pila ka mga bulutuan nga nagkanselar sang klase sa pila ka mga kabaruhanan mga ka K5. Alas 4:40 sa aga oras diri sa aton sini nga pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga mga kabyanan. Ginaabi-abi ta ng aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati mga suki naton sa kanginan nga nagpupunta sa aton sini nga pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. Kamusta kamo tanan mga ka K5 binigid sang aton sini mga pinalangga nga mga vendors sa aton sini nga mga kulturan ang aton sini nga mga merkado publiko sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning sa inyo nga tanan mga kabyanan. Nakaplastar na, nagabaligya na, umpisa na sang pag-entertain sang aton sini nga mga customer mga ka K5 ang aton sini nga mga listeners subong nga aga. Sa ato sini nga mga mamang tsoper, aga para pasada, good morning sa inyo nga tanan. Mga ka K5, kamusta ang inyo sini nga aga halong sa pagbiyahe? Sa aton sini nga mga ka K5, no, halong-halong gid sa pagbiyahe subong nga aga. And pangamuyo gid antes nga sakay kag mag-uyat sang inyo sini nga manabela. Agud nga maging safe ang inyo sini nga pagpanglakaton kag pagbiyahe adlaw-adlaw mga ka K5. Morning gid sa aton sini nga mga mamang tsoper alin sa tricycle, e-bike driver, bus driver, van driver, tricycle driver kag taxi drivers, mga mobile patrollers naton sini K5 taxi patrollers kag WBTC mobile o kon modernized jeepney. Good morning sa inyo nga tanan. And of course sa aton sini nga mga ka K5 gina tamyaw taman sa mayong agang aton sini mga K5 Fans Club International, mga online netizens naton nga nakatutok na subong nga aga-aga pa diri sa balitang K5 sa umaga. I-follow, i-like, i-share mga ka-K5 mga aton sini nga pagpangalagad sa aton sini mga social media platforms. Sila binigid sa aton sini official Facebook page ng K5 News FM Iloilo 88.7. I-like, i-follow, i-share para mas madamo pagid mga ka-K5 naton around the world ang makapamati diri sa balitang K5 sa umaga. The more share, the more blessing! Mga ka K5! Live na live kita sa aton Facebook, YouTube channel, TikTok, kag Instagram account. Kaya para tamiyawan ng aton sila mga online netizens na kaplastar na. Mary Ricabar, good morning! Good morning ka K5 Braid, sa beautiful and happy morning sa imo. Take care and stay safe, healthy. God bless you and your family. Same sa imo Mary Ricabar, good morning. Dira sa may Pungsod, USA. Gabay pang okay lang kamo dira. Elga Sumagaysay. Oy, Tita Elga, good morning Tita Elga. How are you Tita Elga? Ngayong aga dira sa mga taga Palanggia, Putotan, Iloilo. Ila binagid kay Tita Elga Sumagaysay, kay Bon Suarez. Sa aton sini nga mga ka K5 nga nagapamatigid sa ato sini nga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. George Dio Campo, Ricky Boy Poras sang Barangay Kalian, Putotan, good morning ka K5 Rio Malay. Pangapita SB sang DTX Coffee Mix. May kapika na naka-detox ka pa. Amning Ilomba, good morning Heavenly Father, thank you for keeping us safe the whole night and for waking us up. It's morning. Thank you for the gift of life. Thank you, Lord. A chance to start anew, to breathe and live again. May we rise with gratitude and be heart full of joy. Please escape us safe from all harms of the storm one. We trust you because you are the one who calms the storm. Amen. A blessed Monday morning ka kay Pebre Umalay. Salamat kayo Amning Ilomba for that wonderful tawag ni wonderful prayer and
tawag ni pagpasalamat, thankfulness sa aton sining Ginoo subong aga. AJ Imbrado, Berstong, Francis Latombo, good morning, Ma'am Beth Idarlilia, mayong aga ka kay Fabre Umalay, taga-pagising tuwing umaga. Kapamati kami diri sa radyo namon na. Sa Ray, ang akon bana nga si Arturo Lilia and family always listening here in Barangay Masapan, Kalinog, Iloilo, Lumihan, kag Batsuyan namon sa highway. God bless you more ka kay Fabre Umalay. Salamat gid Ma'am Beth Idar Lilia. Alas 4:45, 4:45 in the morning, mga ka-K5 oras sa ato sa nga pagpangalagad. Bigay send ako nga number na si mo ka-K5 Paul Diada. Niya ka-K5 Dan Chavez sa K5 News FM Santiago Isabela. Picture ya kada, no? At least mapakita mo man samtang report sa dire sa aton sini nga pagpangalagad, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tag-palamati, no? Para mapakita natin yung kanyang mukha dito sa K5 News FM Iloilo. Oras mga kabiyanan, alas 4:46 sa aga, oras sa pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga. May mga balantayan kita nga mga dalaguan nga mga balita, mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagad. Standby kamo, diretso na kita sa mga labing talalupang doon naton sini nga mga headlines, mga pangulong dinalan nga gidulong sa Kalawan sa klinika DTX 500 para sa mga high blood, hypertension, no, kidney failure kag liver problem, mag-inom sang klinika DTX 500 food supplement. Himo sampalaya di sugar cane extract di superior antioxidants kasaragin makabulig para sa aton nga ikaayong lawas sa mga balita. Alas 4:46 sa aga sa mga nagapagunan ng mga balita, 7 ka tuig nga babayi ginsulod sa sako. Wala sang idalom nga panapton sa lambunaw kag nasapwan na gid lamang ini nga patay. Ibalaon tani karon mga kabyanan, magkahunos-hunos sini mga kabyanan nga balita sa aton sini nga mga kakipay didto sa may Banwas sang lambunaw. Nagahilibi oning lula sang biktima, mga kakipay sang masapuan sa isa ka balay. Mga kakipay nga wala na ini sang kabuhi. Wala na ini sang pangidalom nga panapton, ginsulod pa sa sako mga kakipay. Kag ginapatihan nga dugin himuslan ining bata. Ang Lambunaw Police Station may 4 ka person of interest sa paghimulos patay sa 7 ka tuig nga bata nga babayi. Pamilya ni alias Bebe nagapati nga ini ginimuslan antes ginsulod sa sako sa Lambunaw. Tuluon tani karon sa dugang nga mga balita kag update sa ato sa nga pagpangalagad samtang sa dugang pagidnaton sinig ka mga balita. Sa Quinto Distrito, mangungumang ginakabig top 5 regional most wanted person sa Western Visayas, nadakpan sa Banwas sang Carles, Iloilo. Masobra sa 600 ka pamilya nag-evacuate kasunod sang posibleng epekto ni Bagyong Juan sa Iloilo City. Construction worker arestado sa drug bypass operation sang Iloilo City Police Station 5. Philippine Coast Guard Iloilo naka-full alert status bangod sa Bagyong Juan. Nagsadugang nga mga balita, Banwas ang Batad kag Carles nagapatigayo na sang preemptive evacuation bangod sa Bagyong Juan, mga ka-K5. Maya-maya po ay kukunin natin ang balita mula naman sa K5 Santiago Isabela kung saan doon po tumatama ngayon si Bagyong Juan, mga ka-K5. Kakamustahin natin ang ilang sitwasyon doon sa area mga ka-K5 sa may K5 News FM Santiago Isabela, mga ka-K5. Naka-standby na ngayon si ka-K5 Dan Chavez, ang atin pong reporter doon po sa may Santiago Isabela. Magtatagalog naman po tayo ngayon dito kasi yung ating K5 News FM ay mapapakinggan mula Luzon, Visayas at Mindanao. Meron po tayong mga himpilan, mga istasyon na nagbibigay serbisyo doon po sa Luzon area. At ngayon po ngay nandoon po yung bagsik nitong si Bagyong Juan, mga kakipay. Pasar ba ang aking Tagalog sa inyo? Pasara. Hindi pasado, ha?
Alas 4:49 ang oras sa ato sa nga pagpangalaga. Naka-standby na po si ka-K5 Dan Chavez ng K5 News FM Santiago, Isabela. Ka-K5 Dan, good morning. Live tayo dito sa buong lalawigan ng probinsya ng Iloilo maging sa sudad ng Iloilo. Kasama mo sa linya si ka-K5 Ray Umalay sa balitang K5 sa umaga. Kamusta yung sitwasyon dyan ngayon sa Santiago City at sa ilang bayan ng Isabela dahil nandyan na ngayon itong si Bagyong Juan at bali-balita namin ay may iilang lugar dyan sa Isabela na nasa signal number 5, signal number 4 at signal number 3. Ka-K5 Dan Chavez sa report, go ahead. Magandang umaga K5 AM Ray Umalay at sa lahat po ng tagapakinig ng K5 News FM Iloilo. Sa kasalukuyan po ay nananatiling nasa signal number 4 ang lungsod po ng Santiago at buong lalawigan ng Isabela batay sa pinakahuling ulat po ng DOST Pag-asa. At tama po kayo K5 AM Ray na ang Isabela ay may mga bahagi po na halos umabot po ng signal number 5 kagabi. Subalit sa awa ng Diyos, ang lalawigan ng Isabela naman, bagaman naranasan namin yung bagsik ng bagyo nga pong si Juan, ay sa kasalukuyan, naging mapayapa naman na itong paligid po dito sa lungsod ng Santiago to be exact. At sa ngayon, wala na pong ulan, K5 AM Ray, at wala na rin pong mga malalakas po na pagbayo po ng hangin dito sa area po namin. Subalit kagabi, talagang naramdaman po namin yung bagsik nitong bagyo nga pong si Juan at halos ang mga kababayan nga po natin ay nagsilikas mula sa mga mababang lugar at partikular dito sa lungsod ng Santiago. Marami po sa aming mga kababayan po nito ang talagang sumugod po dyan sa mga evacuation center at ang barangay Mabininga ang may pinakamarami ang evacuees dito po sa area po namin. Okay, ka-K5 Dan Chavez, no? So mabilis lang yung naramdaman yung matinding hangin at itong pag-ulan dyan sa May Santiago at sa ilang lalawigan ng Isabela. Dahil sa kasalukuyan ay nakikita natin sa satellite image ng DOST Pag-asa ay napakabilis itong si Bagyong Juan at parang itong ay lalabas na sa land area ng Pilipinas at tutungo na sa karagatan ng Philippine Area of Responsibility. Meron ba tayong naiulat so far na casualties dyan po sa probinsya ng Isabela at sa siyudad ng Santiago dahil nga po sa itong Bagyong Juan? So far, K5 AM Ray ay ongoing po ang ating pagkipag-coordinate sa mga CDRRMO at pangunahin pong mga agencies dito sa lungsod ng Santiago sapagkat magpakahapon kagabi nung tayo po wala pa na po tayong namumonitor na mga casualties at kung ano pa pong mga insidente po rito na hindi ka nais-nais. At tama po kayo na hindi po ganun katagal na naramdaman po namin yung epekto nga po ng Bagyong Juan dito po sa area po namin sa Isabela sapagkat dakong alas 8 kagabi nung una po namin maramdaman yung malalakas po na pagbayo ng hangin at umabot lang ng halos mga dakong alas 12 po ng ating gabi at pagkaraan nga po ng ilang oras lamang ay naging mapayapa na po at tila wala pong nangyaring bagyo dito sa area po namin. At sa umagang ito, ay ito nga halos wala na pong ambon-ambon na lang, ilang pa bahagyang pagbuhusa lang ng konting ulan at wala na po kaming hangin na maramdaman at base sa nakikita rin namin sa kalangitan ngayon ay tila hindi na po yung ganun kakapal yung mga ulap po rito sa area po namin, K5 AM Ray. Okay, maraming salamat sa iyo K5 Dan Chavez live na nagre-report dyan po sa lungsod ng Santiago at sa lalawigan ng Isabela. K5 Dan. Yan ang ating pong live na update mula rito sa lungsod po ng Santiago para sa himpilang kampiyon sa balita serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Santiago, K5 News FM.
Standby DOST Pag-asa Iloilo. Ibalo na ito ng pinaka-latest nga update sa DOST Pag-asa Iloilo sa lokasyon sang sining bagyong Juan Subong. Kag kung ano na ni kabaskog Subong sa aton sining mga kabyanan sa mga pinalangga naton nga mga taga-Palamati. We thank God for for the intervention sa aton sining mga kabyanan kay dito nagkanay-kanay na ginayhinay kag hindi tanto kagrabe ang impact ni bagyong Juan sa pila naton sini ka mga probinsya no sa to sini nga mga K5 sa mga pinalangga naton nga mga tag-Palamati. Medyo samtang labi nagahilapit ining si super typhoon subong do typhoon category na lang siya sang dito sa may baybayon sang Catanduanes no nag-intensify ni siya into super typhoon no sa to sini mga pinalangga nga mga tag-Palamati. That is why nga ti grabe to ang mga balod, mga storm surge ining tubig dagat nga balod nga nagampak sa shoreline nga nag-aawas ang tubig mga kabyanan no kagati isang naglandfall na ini nag-intensify na lang ini mga kabyanan into typhoon category no sa aton sining mga kakipay live subong sa DOST Pag-asa si Engineer Rolly Cuenca. Engineer Rolly Cuenca, good morning. Live kita sa K5 News sa Iloilo. Kaupon mo si K5 Ray Umalay. Engineer, good morning. Yes sir, good morning sir. Kagtaton man nga mga tag-Palamati. Naton latest sa update sa subong adlaw November 10 year 2025. Sa karon no ang si typhoon na Juan no nag-inaini siya samtang gina-traverse niya ang kalupaan sang Northern Luzon. Kag ulihin naton ini siya nasiplatan sa typhoon category sa kadagatan sang Bangar, La Union. May maximum sustained winds na lang ini siya nga 150 kilometers per hour near the center. Dagas na sa pagmadlo sa galabot up to 230 kilometers per hour. Nagaulag din siya west-northwest sa kadasigon nga 25 kilometers per hour. Tungod kay Typhoon Juan, bati masaton sa bulletin nga gin-issue alas 2 na sang aga. Still may nakarisag yapon nga wind signal no sa may probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capi, Aklan, Antique, including Bacloya Islands. So ang ini nga issuances or ang ini nga mga tropical wind signal, posible pa ini siya magbag-o no, sa palaboton natin nga next bulletin kadya nga alas 5 sa aga. Samtang ang bangod ba kay bagyong Juan no, dito sa ato sa Western Visayas maka-experience kita sa generally masulog-ilong mo natin nga panyako sa may mga gusty condition or may mga pagmadlos kita nga ma-experience sa buong adlaw. Strong pa very strong ang ating nga hangin gikan na nabagat na nakatungdan pa nabagatnan magdalain sila sang rough sa very rough nga sea condition. Forecast temperature natin yan sa 25 to 30 degrees Celsius adlaw naton mag-butlak sa 5:43 kag magatunod ni siya 5:24 karon sa hapon. Kagaman naton latest sa update din dito Iloilo Pag-asa. Rolly Cuenca. Sa Rolly, engineer, na-lift na no ang storm signal diri sa may bugos nga Western Visayas sa aton? Sa karon sir, no, based aton nga bulletin sir nga number or karon nga bulletin nga inisyo kay nang alas 2 sa Iloilo sir no, yara sa gapon kita sa signal number 1 and posible pa ini sir magbago sa palaboton naton nga bulletin sa alas 5 no, so batay naton kung ano nga ano nga mga areas pa ang posible na sa paidalom sa bulletin naton kadyang alas 5 nga. Okay, so ang klaro is under gapon kita sa wind signal number 1. Yes sir, based sa aton nga bulletin na sir okay. Alas 2 no. Sige. So sir, may update kita kadyaman nga alas 5 no, so may mga changes pa na sa sunod sa kadyang update naton ni Chider nga may mabuti na nakita no nga mga areas no sa Chider sa may Negros Occidental or diri man sa may Panay Island. Engineer, na notice naton nga from super typhoon tawag ni naghina ini kag nubo ining si 1 to typhoon category. Anong mga indications kag ano ang mga rason nga naghina ini siya, Engineer Rolly Cuenca? Well, usually sir, ang mga bagyong characteristic niya na ang most likely ang mga strength niya no, nagagain ini siya sa may kadagatan natin or ang sir sa kadagatan natin. So once na interact ini siya sa may kadutaan natin, ang ginagapat man or ginadulaan man natin siya sa access sa iyang strength no sa tubig no, so silingon once na magtupain siya sa kadagatan natin, especially kung iyara sa mga mountainous areas, nag-weekend ini siya no, kag ang
pag-gather niya sa moisture is nagahina man or nautod, so butilingon na mas continuous ang pagbigay niya. So that's why muna natabok kay Super Typhoon Uwan nung once nga sang nag-traverse na siya sa may Northern Luzon, so yara sa may kalupaan naton, so nakat ang access niya sa katubigan, so naghina siya into a typhoon detective. Okay. So basta gani kung ara sa tunga sang lawod, mas nagagrabe sa Engineer Rolly Cuenca, mas nagabaskog siya. Ano ni siya ang mga rason na tungod sa anuman sa klima sa idalom sang tubig? Well, usually ang aton nga mga user mas gusto nila ang mainit nga kadagatan, since nga kung init ang dagat naton, mas damo ang moisture or amo na siya ang tubig sa atmosphere naton or amo na siya ang humidity naton. So once nga madamo ang katubigan sa atmosphere naton, mas nag-gain pa gid siya kag naka-create pa gid sa mga pag-ulan nga posible maka-sustain sang iyang circulation. So that's why nga nagakusog ang sa bagyo, once nga yara sa mainit nga kadagatan. Pero once nga tupa na ini siya sa may kadutaan naton, so nakat ang access niya sa dagat nato, so that's why nga nagahina ang mostly sa mga bagyo once nga katupa sa dagat naton. Okay, sige. With that, Engineer Rolly Cuenca, madamo gid nga salamat sa imo sining gintulong nga update. Diri naman niya sa bahin sang Western Visayas kag sa K5 News FM Iloilo. Salamat gid, Engineer Rolly Cuenca. Yes sir, thank you kag mayon ara sir. K5 News FM. Pantay Bagyo. Pantay Bagyo. Alas 5 in punto sa aga mga ka-K5 oras sa ato sining pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. And in fairness dabi sa may Luzon area mga ka-K5, no? Naging pasa ko na si mo ka-K5 poll nga picture, no, sa aton sining mga kuturan. I don't know if some of you are familiar sa ginatawag naton sining nga Sierra Madre. Sierra Madre is a mountain, no, located in Luzon area sa aton sining mga ka-K5, and ginakabig sa madamo nga eksperto, no, sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati nga ang Sierra Madre is considered as a natural shield, no? A natural shield sang mga Luzon people, no? Magampal kita nga natural shield, no? Amuning panagang nila mga kabyanan sa mga bagyo nga nagalabay, especially sa mga mabaskog nga bagyo, no? Kay kung pananglitan mga kabyanan, sunog gani kay Engineer Rolly Cuenca, kung pananglitan nga magbunggo ining bagyo sa mga mountainous area, sa mga mabukid nga bahin, naga-scattered ini sa mga kabyanan, nagalaptabla, no? Sa aton sining nga mga ka-K5. So kung maglapta siya, mas may epekto ini o kung nagahatag ini sang resulta sa paghinay, no? Kag paghaganhagan sang isa ka bagyo sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa mga kauturan naton ining Sierra Madre, no, sa aton sini nga mga kauturan. I think that is one of the reason why is it from super typhoon nubo ini siya into typhoon category sa aton sini nga mga ka-K5 kag may mga areas kita nga wala matamaan, hindi gawa makabatsyag sa mabaskog hangin tungod nga sagang kag harangan sang sining aton sining nga kabukiran, especially sang sining Sierra Madre mga ka-K5, no? San taga Luzon ka din ka magkadto dito, amo ni permi ang ginahambal nila mga ka-K5. Now, ano ang gusto kag buot naton sining ipalabot sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Nga at the end of the day, sa aton sining nga mga kabyanan, ang aton sining nga mga natural resources, ang aton sining nga mga kabukiran, sa aton sining nga mga ka-K5, makabuligid sa sining kalamidad nga aton sining nga ginaagyan mga kabyanan, no, kada tuig ining baha, pag-ulan, bagyo sa aton sining nga mga kuturan sa mga pinalangga naton nga mga kabyanan, no? So naging trending ni dabi mga ka-K5 ining issue mga kabyanan sa illegal mining, sa illegal logging, no, sa mga real estate construction kung sa diin ang mga kabukiran ta subong ginakalbo na,
ginapatindugan sa mga subdivision, sa mga real estate buildings, sa mga construction, ginapangkot-kot mga kabyanan tungod sa illegal minings, sa aton sini nga mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Lantawan yung mapa sa Pilipinas bilang ginapakita ta sa inyo. Ang makita nyo na gano'n nag-ulbo-ulbo mga kabyanan, amo pa ng mga kabukiran naton diri sa Pilipinas, na kung makita ninyo very flat, no, ang mapa, silingon way na nagawa bukid. Sa aton sini mga pinalangga nga mga kabyanan, sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Just like what happened in Cebu City. Cebu City ginbaha, probinsya sang Cebu, pila ka mga banwa ginbaha, no? Ano ang nangin konklusyon mga kabyanan, no? Sang pila ka mga tawo dito sa may Cebu. Ang Cebu is one of the city and province in the entire Philippines nga naabusaran mga ka-K5 ang ila mga kabukiran. Natamaan ang ila mga kabukiran. Pakita mo na kung may mga videos kada ka-K5 Paul. Naabusaran ang ila nga mga kabukiran. Kay tungod mga ka-K5, very rampant dito mga ka-K5 ang ginatawag nga illegal mining. Kag ang pagkalbo sa mga kabukiran tungod sa mga negosyante nga mga real estate business. No? Sa aton sini nga mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. No? So, ambal kanila sometimes huli na ang pagsisisi, no? Huli na ang pagsisisi because hindi lang niya kontrata ang mga corrupt officials, but even those businessmen nga waay nagkakabalaka sa mangin resulta sa ila sini nga mga negosyo sa mga ordinaryo nga mga pumuluyo. And nagapati kita nga behind this is also a corruption, no? Kay hindi man ni sila ka penetrate, hindi man ni sila ka mga kakipab kapatigayon sang ila business as usual nila kung wala sang mga approval, sang mga permits kag sang mga lokal naton sini nga mga pamunuan sa mga nagkalain-lain nga mga kaprobinsyahanan mga kakipab, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati may mga videos para da i-search mo na, no? Sa aton sini nga mga kakipab amo nang problema, no? And now subong naton nagakarealisar naton ini sa pero sa una nga way pa naton nabatsigan ining mga bagyo, baha, ulan sa aton sini nga mga kakipab kalamidad, no? Way pa naton ni maantisipar, no? Way naton sometimes mahangpan ang resulta sini, no? Sa aton sini nga mga kakipab ti subong kay this is the evidence of abusing sang aton sini nga natural resources sang aton sini mga kabukiran sa pungsod Pilipinas. Lantawa kay galubog kita sa baha. No, wala labot nga pigaw kag lawlaw ang mga flood control kag mitigation project sa iba naton sini nga mga kaprobinsyahanan. And well, in fact sa Cebu City from 2016 up to now, it's I think 200 plus billion pesos ang nakaalat nga proyekto for the flood mitigations and flood control projects sa Cebu, no? Including province of Cebu and Cebu City. But yet sa aton sini nga mga kakipab nakita ninyo kung ano ang resulta, mga kabyanan, sang bagyong Tino dito. Ginbaha ang syudad, mga kakipab. Ginbaha ang pila ka mga probinsya. I can still vividly remember sa aton sini nga mga kakipab ang ginapanindugan kag ginabato sa una ni DENR Secretary Gina Lopez, no? Si Gina Lopez is one of the daughters or children, no? Sang mga Lopezes sang tag-iya sang ABS-CBN bala, no? Sa to sini nga mga ka-K5 isa sa mga environmental advocate nga nanging isa ka DENR secretary in times of Duterte administration sa to sini nga mga ka-K5. But because of her powerful advocacy, no? Sa pagkontra sa mga illegal mining, sa mga wala permit nga nagakalkal sang bukid. And the time she's very vocal and very strong to fight against those big companies, mining companies, nga nagabayular sa aton sini nga mga natural resources, mga kabyanan, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. But because of political intervention but because of a business opportunities, no? Sang pila ka mga gamhanan nga mga politiko, no, sa aton sini nga mga ka-K5 nga
kabi kag kolekta sang kwarta sa sining mga illegal nga mga kumpanya nga nagaguba sa aton mga kabukiran, si Gina Lopez, mga ka-K5, no? Wala mangin successful ang iya sining appointment bilang isa ka DENR secretary. Madamo ang nag-question, madamo ang nagharang nga mga kongresista kay ginakontra ni Gina Lopez ang mga mining companies. No? Tisubong na-realize naton, tuod gali, no? Tuod gali ang ginapanindugan kag ginapakigbato ni Gina Lopez sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. No? Tisubong na-realize naton sa aton sini nga mga kabyanan, but because sa kakiman, sa kwarta, sa pagpangurakot, pagkurap, kag sa mga abusador nga mga politiko, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Napunggan ang iya sini nga advokasya. Sa aton sini nga mga ka-K5, madamo dabi sa mga natapakan kag natandog ang bugal, no? Mga ka-K5 ni Gina Lopez, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Madamo siya sang mga nakakontra, nakapangita sa kontra, no? Amo na nga kung kaisa, when you stand for the truth, no? Damo kagid sang makontra, no? Damo kagid sang may makontra, mga kabyanan, no? Basta kamatuoran kag insakto ang imo ginapanindugan, madamo ka sang makontra, no? Why gito? You know what? Napatay lang to si Gina Lopez because sa iya nga balatian, but deep inside kabalo kita nga very frustrated and disappointing to see nga may ara kita sa mga highly caliber nga mga individual who can really serve, no, with excellence sa aton sini nga pungsod Pilipinas, o galing kay ang gusto ya sang mga bulay og nga mga politiko, not all kundi ang iban gusto nila ya ang mainto-into nila sa gobyerno, ang mabaydan nila, ang mapahipos nila, ang mapaistiplera nilang baba, ang mapabutangan nila sang duct tape ang baba nga maghipos. Ano niya ang gusto sang aton sini nga mga politiko, sang aton sini mga gobyerno? O lantawan nyo na tabo sa DPWH, kay puro sila mga sulugoon da, puro sila da mga ilintuon, puro sila da mga kurap, puro sila da mga dalok-dalok kag sungak-sungak sa kwarta. Lantawan nyo na tabo, puro spalpak ang mga flood control projects, no? Sa aton sini nga mga kabyanan, sa aton sini mga pilangga nga mga tagpalamati, waay sang maayo nga resulta sa aton sini nga mga kauturan. So kundi puros tanan perwisyo sa pumuluyo. So kanugon sa aton sini nga mga ka-K5, gabay pa matagaan ini sang atensyon sang aton sini nga gobyerno kag maimbestigaran ining mga illegal mining companies nga nagaguba sang aton mga natural resources. Lantawa kung ano kadako nga bulig, we are praying and hoping sa plakadlaw nga ang inang Sierra Madre maproteksyonan kag hindi maglabot sa punto nga abusaran sang pila ka mga mining companies, mga ka-K5, no? Kay amo na siya ang natural shield sang Luzon area batok sa mga dalaguan kag tuman kag grabe nga mga bagyo, mga ka-K5. Ang oras alas 5:13 sa aga, oras 3 sa balitang K5 sa umaga. Magabalik kita, mga ka-K5, kag dugay-dugay kuha na to ng report ni ka-K5 Karen Badilla. Standby ka mo, mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka, pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
pangarap unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon ng Istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa Kampiyon ng Istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon ng Istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa Kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa Kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon ng Istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa tamo. Bisa rin noon muna ang white pa nakakamahaw sa agay di magkakdo si Kutsan. At siyempre may araman sa may isip. Sigod ka. Tapor, kami ka mga tulog kay Marado ha. Hindi ko naman tulog ka naman na. 1, 2, 3 lang. Kisman pa rin sa konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Gabi. Wow, gabi. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras magkaka K5 na 5:23 sa aga, oras diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 ang kampyon nga istasyon. Sa mga ka-K5 naton na always gid ka magtumar maginom sa mga produkto ni Dr. Amel Itang Uy nga sa naging makabulig sa aton sa nga ikaayong lawas. Ang Klinika D3 Bio may vitamin D3 ka na may extra virgin coconut oil ka papatok sa mga ubo, trangkaso, sipon, dilanat, pagpatay sa mga viral infections, viruses kag bacterial infection. Ang Klinika D3 Bio mga ka-K5 nga himo sa vitamin D3 kag extra virgin coconut oil na pamatud-an na sa mga eksperto kung gaano ka-epektibo ang ining virgin coconut oil kag vitamin D3 sa aton sini mga ka-K5
nga ikaayong lawas. Kaya gani sa may mga ubo, trangkaso, sipon, hilanat, bata, tigulang, mag-inom sang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio. Hindi ba vitamin D3 kundi Klinika D3 Bio. Kaya ang vitamin D3, D3 lang na ang makuha nyo. Pero kung Klinika D3 Bio, with vitamin D3 kag extra virgin coconut oil o kon VCO. Nakabig ini mga ka-K5 nga superfood supplement. Ang aton sini nga D3 Bio. Available na sa mga butika kag sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang Uy nga napahamtang sa Pasig City branch sa may poblasyon ni Labod, Pasig City, sa may Cosmart Kalinog, sa may Meg-Aw, tupad sa MCR Agriventure kag diri sa may Haro mga kabyanan. Ang Klinika di Alternatibo ni Dr. Ramil Itang Uy tupad sa St. Robert's International Academy. Sa aton sini nga mga ka-K5, basta nagainom kita sa Klinika D3 Bio, safe kag healthy gid kita pirmi. No, sa aton sini nga mga kaabyanan. Mighty C di alkaline base nga vitamin C. Vitamin C, Mighty C mga ka-K5. No, ang alkaline base nga vitamin C, non-acidic vitamin C ni Dr. Ramil Itang Uy, iparis mo sa Klinika DTX 500 o kon Klinika D3 Bio sa aton sini nga mga ka-K5. Oras alas 5:25. Naka-standby na sa linya si K5 Karen Badilla. K5 Karen sa report. Go ahead. K5 Karen. Standby K5 Karen Badilla. On tatong pinaka-latest nga update mga kabyanan sa tong mga bata to. Nga nasa puwanto mga K5 sa Lambunaw. No, nga nakasulod sa sako, way na sang kabuhi, way na sang panapton, kag ginaligar ginhimuslan. Grabe no, sa ton sini nga mga K5 nami ni sa mga suspect ni kung sa suspect ni butangan sang alambre ang pitsurukoy sini. No? Higtano bla sang alambre sa mga utod blaw. Sa aton sini nga mga K5 kung pwede lang tani ng obrahon no. Sa aton sini nga mga K5 mako mo na, just try to imagine mga kabyanan. Ano bato sang 7 ka tuig nga bata? No, ano bato iya sa persa sang isa ka manyakol nga klasik lalaki? No, sa aton sini nga mga K5. And how come nga dira sa balay ginbili ng bangkay? No, K5 Karen Badilla, paano nga dira sa balay ginbili ng bangkay? No, paano ang natabo sinada ng proseso? Ano ginalantaw nga mga circumstances sa aton sini nga mga kapulisan? K5 Karen Badilla, yan mo nang aton sining patpaton sa diri lang gid madugay, may pila ka mga interviews kita diri nga na kuha mga K5 no kahapon pagkadto sang K5 News FM Iloilo dito sa area exclusive mga K5 no with K5 Karen Badilla kag K5 Makoy Espeha. Good morning kay Merilo Verdelosa, bro Jo Bautista mayong aga sa aton sa mga brothers dira no nagapamagid sa aton sining pagpangalagad kay Benji Asturias, Sir Benji Asturias. Good morning. K5 Fans Club International 1 and 2. Mike May Benedicto, good morning. K5 Karen Badilla, ipatpata isa-isa ha halin sa una pakadto sa punta paano ini natigayon kaining pagpanghimulos kag pagpatay sa 7 ka tuig nga si alias Bibi no dira sa may Lambunaw. Ano ang ginalantaw nga sirkumstansya sang aton sini nga mga kapulisan? Paano siya nasapuan kag sino ang ining mga ginakabig nga mga person of interest? K5 Karen Badilla sa report, go ahead. K5 Ray sa subong may 4 na ka persons of interest ang Lambunaw Municipal Police Station sa kamatayon sang 7 ka tuig nga bata nga babayi nga nakit-an nga ara sa sulod sang sako. Wala akon may higot sa liog kag wala sang idalom nga panapton. Kahapon na interview naton ang lola sang bata nga inigid siya ang nakakita kay 5 Ray sa iya nga apo. Ang ining si lola si Dulsura Lusares K5 Ray. Kag according diri sa iya, ulihin nilang updanay sang iya nga apo alas 2 kahapon man sang hapon kay tinag-updanay pa ini sila sa pagpanyaga K5 Ray dito sa ubos sang ilang balay. Bali ang balay nga ginpanyagahan nila K5 Ray, balay sang iya nga lola. Pero sa may siguro mga 50 meters, 20 to 30 meters lang gid kay 5 Ray ang kalayoon sa balay sang lola niya pataklad sa balay sang bata kag sang iya nga amay nga ginatiniran gid kay 5 Ray no, pero wala na to yatawok ano itawag kay ang ining bata dira na da sa lola niya naga-istar kay bulagay ni ang iya nga ginikanan. So suno sa kay Ma'am Dulsura nga kahapon pag panyaga nila kay 5 Ray or after nila panyaga mga pasado ni alas 2 sang hapon
naglisensya ni ang bata nga pauli siya danay sa ilang balay, bali masaka to siya sa balay nila K5 Ray. Dali lang, K5 ka rin, dali lang gid. Sa balay nila, kung sa din sa puwan ining bata nga si Elias Bibe, ang nag-start na si Lola ya lang kag siya, duwa lang sila? Hindi, bali siya kag iya nga amay K5 Ray. Okay. During that time, ang lola, ara pa to sa ubos, kiti nagpanyaga sila alas 2 sang hapon, tama? Naglisensya ang bata, mabalik sila balay, sa babaw, sa takas. Yes. Okay. Ang amay diin? Nagatrabaho K5 Ray. Okay, so butselingon, that time, duha lang gid sila. Dito sa balay sang lola niya sa ubos. Ganun, duha sila. Oo. So nagbalik ang bata dito sa balay nila sa takas, isa lang to yung bata nagbalik. Oo, isa lang siya. Okay. Ano kadugay ito si Lola sa ubos? Wala ni maisahan ka oras kay 5 Ray kay hindi yan ni tani pagpasugtan ang apo niya nga magsaka dito sa takas kay nagaisahanon. O galing naghambal ang iya nga apo nga mabalik lang siya dayon kay 5 Ray kay malantaw siya sa TV. So pagka alas 3 na suno sa iya, nagasinggitan ni siya dito sa may ubos kay 5 Ray kay sa tubang sang ilang nga kusina facing na to sa balay sang bata. Di nagasinggit ni siya kay 5 Ray nga manaog bala ang bata natingala ni siya nga why gid nagasabat kay 5 Ray. So pagka lapit na lang mga almost 1 hour kay 5 Ray natingala ni siya nga why gid gyapon nakapanaog ang iya nga apo. Nag-decide ni siya nga sakaan to ang iya nga apo kay 5 Ray. Ang main door gid sang balay nakalak ang ano ni siya pero ang lucky 5 Ray daw sa mga umana bala tawag na kahoy nga sutsok. Oo. Then ginhimo ni sang lula para mabuksan kay 5 Ray kay wala niya nakita ng iya nga apo sa salas nga nagahigda pero gaon ang TV. Nangita niya siya sang kutsara or tinidor kay 5 Ray no ginsuok niya ni kagamoto ang pambukas niya sa pertahan. Then natingada siya pagsulod niya kay 5 Ray ang comforter sa salas nga naka-plastar nga posible ginhigdaan sang iya apo samtang nagalantaw sang TV nagalinapta kay 5 Ray kag natingala man ni siya nga ang pertahan sa likod kay 5 Ray going pa CR may giha nga gamay. So sang gin-open niya ni dito niya nakitaan kay 5 Ray ang sako sa sulod sang CR kag pag-uyat niya ti iya ni gali apo kay 5 Ray apo ya sa sulod sang CR. Yes. Pero hambal mo kay ina nakalak ang pertahan din nagwa ang suspect. Likod sang ilang puluyan kay 5 Ray, dumay ara na da sang may ginobra nga kanal-kanal ang iya nga tatay suno sa itawag sa lola. Pero ang dako man nga pala mangkutanon suno sa lola kay 5 Ray nga base bala dito gid sa likod nga balay nag-agi kay sa pag-investigate sang aton nga kapulisan, may mga footprints sila nga nakitaan kay 5 Ray sa lutak. Okay. Sige. So butselingon, why lang to na orasan sang madulaan sang kabuhi ining 7 ka tuig nga si Bibe. Anong sitwasyon? Nakasulod sa sako, nasunod tingala ang lola nga may sako di sa siado man na? Yes. So ginbukad ya. Pagbukad ya, ano gid ang sitwasyon sang makalulukoy ni nga bata ka K5 Karen? Kung i-describe sang lola, ano ang sitwasyon ni Bibe? According sa kay Nanay Dulsura kay 5 Ray, ang ginapilit yun nga buksan gid ang sako kay ti nakahigot. Then ang higot kay 5 Ray nga ginusar shoelace sang tennis sang tatay sang biktima. Okay. Ano nga sako ginsudlan? Ano? Ang iya ka feeds na bala kay 5 Ray. Sige. Then suno sa kay Nanay Dulsura since hindi siya kasarang mag-open, ginhakwat niya ni ang sako kay 5 Ray pagwa sa balay kag nangayo sang tabang tigin bululigan to sang mga iban nga himata nila kay 5 Ray no nga kay ti sa dito sa nga area kay 5 Ray magparentihanay lang man sila tanan mo. So may ara nag-open sang tawag sang shoelace kag dito na nga nakitaan ang bata nga nagabarikutot. Then ang isa ka shoelace sang tennis nakahigot sa liog sang bata. Then wala siya sang idalom nga panapton kay 5 Ray kag according sa kay Nanay Dulsura nga paghikap ini sa iya nga apo mainit pa ang lawas kag may pulso pa kay 5 Ray tigin hingagaw nila dala sa ospital o galing pagdala kay 5 Ray ti way gid natabangan ni ang bata ginbawian gid sang kabuhi. Okay.
Why isang panapton? Ang iya sini nga panapton nga ginasuksok kumadumduman ni sa ni Lola di nakita pa ni na-recover pa ni. According sa kay Nanay Dulsura, ang ara sa iya nga tiil kay 5 Ray do nagasabit lang bala. Gasabit lang. Oo. Okay. Now, initial nga investigation, may laceration, gidman makita sa kinatawo sang bata, kagintandog ini, kiti kung ginrape ini siya, kay 5 Karen, sa iya sini lamharon nga edad, no? 7 years old. Kung dako nga tawo o kung may edad-edad na nga tawo ang nagtandog siya, makita na nato ni probably may blood stain ina ka K5 Karen, may dugo sa iya kinatawo kung natandog gidban sa K5 Karen. Ang sunod diri sa Lola kay 5 Ray kag sa pag-investigate man sang Soko dito sa area, gin-check ni nila ang bata kag sa level no sa investigation sang Soko, gin sila mismo gambal nga na tandugan gid ang ining victim kag sa kahapon gin ini kay 5 Ray gin requestan ini nga ipaidalom sa autopsy kag ihulaton no ang result sa subong yang nga adlaw or basi subong ni nga adlaw kay 5 Ray ipaidalom sa autopsy examination ang bangkay sang bata kag sa subong man or kahapon kay 5 Ray sang naghulat kita dito sa may municipal police station di nagasigito ang ilang case conference na haponan ini sila kay 5 Ray pero according sa hepe sa kay Captain Winston Biadog nga may 4 sila ka persons of interest ginlakip diri ang tatay pero according sa pulis malabo ini kay 5 Ray kay sang time nga to ara siya sa Banwa kay 5 Ray nagatrabaho ni siya kung hindi na magsala dan may ginapandayan ini siya kay 5 Ray dito sa proper. Pero ang tatay pagkakita sa Lola na-contact din ang tatay nagpuli dayon? Yes, nagpuli dayon kay 5 Ray. Okay, natinguan taman siguro ng interview, no? Anong interview si Lola, si tatay, arada sa interview ta? Ang tatay, why ta ni naabtan gid kay 5 Ray, kay nagaupod di siya sa pulista sa pag-backtracking kahapon. Pero si Lola, nga amo gid ang nakakita, na tigayon ta ni siya nga maistorya kay 5 Ray. Actually, naabtan ta ni siya nga nagahilibion dito sa puloy-an sang ining bata. Ginagayda niya ta or ginasaysay niya sa aton ang crime scene kay 5 Ray. Una naton niya ipakita kay 5 Ray ang pag-guide no ni Nanay Dulsura sa aton kay ginapakita niya kung paano niya nasapuan ang iya nga apo kay 5 Ray. Kuna boy pinggan ko boy makaon kita nagkaon sa laka patiyo ng ran tawaan naman katong dakli. Pagtapos nakakaon kuno tapos na po kaon. Di kung po inom to. Pagang waay pa kakipay ba Karen? Good morning gid kay to Isyok Ilisan nagapamati gid subong upod yung mga barangay tanod sang barangay Batuan na Pototan. Sige. Sana pala na patay kay hindi ko sana. Dari naka-plaster na ang comforter. Comforter ko sa mga pulis. Oo. Diyan ginuba na ang alak na kadyan kumata ko masako. Diyan ko makita bata nagasikrutot sa sako. Nag-aangay ang bata kadyan sa sako. So, posible nga diri nag-agi ang suspect. Hindi ako maglusot ang mga liputan na. Boy, kuno buon pinggan kuno boy makaon kita nagkaon sa laka patiyo ng ran tawaan naman katong dakli. Pagtapos nakakaon kuno tapos na po kaon. Di kung po inom to. Pagang waay pagkapampang yan sa harampangan na nagsisisi anak nakon.
Na kununay ko na mahaulianay ako sa balay kuno hindi lang ko buhay. Kung hindi ka na mag-uli to yahi hapon doon. Puro buhay ko kung maabot na si papa mo. Kuno balik man ako dayon. Si daw gimpabayaan ko man lang. Hay pero man di naga-uli to ya nga nagalantaw ka TV. Tapos kung mga tapos man tagbuko na ti kuan ano ang ginalantaw TV to. Manawag ako, naganulhog di agi. Kuno may ginalantaw pagani kuno ako tuya kuno nanawag na siya. Nay si kung kuwa iti mo ti iba tuya kung bihalang ako. Amo to sang urihe doon. Ni nakakaon doon, nakangako na naghuhampang yan. Tiway labuhay. Pag ako naginduraan gi. Mga ano oras na yun? Mga pasado alas 3 siguro. Okay, do yun. Pag amo na to, ang pagkuan ko kana. Nasa amo na kung pagsagap ko kana sa puko rosari ako kanina. Karen, ano ka rin nga barangay? Bali, ikaw ya, Ari. Tampukaw. Porok 3, Barangay Tampukaw. Tampukaw lang Bunaw, no? Yes, yes. Okay. Nakita mo may picture to sa balay nilang bata? Nakita mo tsura ya? Yes, may Ari kay 5 Ray ang ining bata pero ang ginpakita nila sa akon kag ang picture nito gamay pagid siya kay 5 Ray pero according sa iyang lola ti subong medyo ano siya may taas ni siya o galing ti mo ni gamay 7 years old na mag 7 years old grade 1 na eh. Grade 2 siya according sa lola. Why sila sa picture nga do grade 2 na? I mean, the way mo, ilang tawon mo bala na nung physical picture sang bata na no ano gidman ang prone gidman ni sa tawag ni sa nga ano bala mabiktima. May ara ko da gin send kay 5 rin no. Igwapa gid man ni siya nga pagkabata. What I mean is ano bala, tanong siyempre kung ano ka bala, kung adik ka. Siyempre na lang tao mo kung may edad-edad ng bata, may taas, may height, may muna bla. No, kay ti ang mga adik ni kapili man isang biktimahon ka kay 5 Karen Badilla kag tungambal bla ni nanay nga usually ang routine nila bla ang bata nagapuli amo na oras kung kaisas balay nila isa lang lantaw TV pamilit. Diba si bala ginapanilagan bala sang suspect kagakuha tiyempo kuha buylo bla kay 5 Karen. Correct kay 5 Ray no. Ti sa subong ang mga ginapang investigate inisang aton nga mga kapulisan posible ang mga taga-dira lang man kay 5 Ray no. Kay kung ikaw nga pangayaw hindi mo ni masaunado ang lugar kay antes ka makasulod gid sa ilang nga balay ang may mga tanom-tanom ka pa ni nga agyan kag hindi mo mahalata kung sa dalom ka nga may Kay 5 Karen. Sige. Balikan na lang karon si K5 Karen Badilla. Anyways, may 4 ka person of interest na ang aton sining mga kapulisan. Kadto kita na with K5 Western Visayas. Kamustahan? Sa ilo sa piyak? Sa ilo tabi sa piyak? Sige. Antike. Good morning, Daddy Babes and Sir Robert. Ang tiyempo namon diya kadya nga aga nami ang huyop kangin saktuhan lang way gawa nagabaskog nakita pa namon ang sira kang bulan kay na kadya nga kasanagon ho. Nakapang-appear naman kami kang DTX Coffee Mix with D3 Bio. Balik ka ninyo dyan Bacolod. Areglado, salamat kid tambalang ni Smar sa Antique kadto na to ng Capiz. Sir Jobart Lago. Good morning, Sir Babe, Sir Robert, sa aton sa mga makabalan sa Antique, Kagaklan, kag Iloilo, SM or EM Ray. Mga sitwasyon sa amon sa probinsya sang Capiz, Ciudad Sang Rojas, makanay-kanay yung panahon subong, wala sang ulan, gamay nga hangin, pero mabalod ang amon baybayon. Naaga pa nakakapina DTX Coffee Mix. Balik sa imo, Bacolod. Salamat kid Sir Jobert, kay tuan to balikan ito ng Iloilo, Sir Ray. Good morning, K5 Western Visayas. NIR, mayong aga, loud and clear ang inyong sulod rin sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Balik sa inyo da. Salamat kid Sir Ray, katuan na to ng kalibo mga ka-K5. Sir Michael Celorio. Good morning, K5 Western Visayas, Negros Island Region. Kampiyon ng signal. Amanayan ang tiyempo di Samon, nagapulan na ang nasidlangan. Kabay pa nga mag-init na. Kag naka-DTX Coffee Mix na kita. Balik sa imo, Daddy Babes. Salamat kid Sir Michael, mga ka-K5. Halos kulo kompleto na ang samahan, mga ka-K5.
Katuan ta na nga to sini nga mga balita kamustahon na to diri sa Negros Occidental kaga syudad sa Bacolod nayan na yang chimpo de way problema way na sang weather disturbances diri sa Samon. Unlike ito kahapon nga medyo maulo-ulanon tuga ni bagyong Uwan amot diri sa Capiz. Sakay Sir Jobert, kamusta ang panahon diri ni Uwan kapon sir? Diri sa amon, Sir Babe, Sir Robert, sa atong mga tagpalamati sa Western Visayas kag Inayar. Mga nagapanguna nga balita diri sa probinsya sang Capiz matapos nga naglabay ang nasambit nga bagyo. Signal number 1 ang probinsya sang Capiz, mga ka-K5, sus marekagusip. Nagtaas ang tubig, no? Nagbaha-baha, mga ka-K5. May mga utod kita nga nagsalaylo sa nagkalain-lain ng mga evacuation centers. May patay kami diri mga ka-K5 matapos nga nagbaha mga ka-K5 sa Barangay 7 sulod sang Rojas. Nagsulod sa Panimalay ang tubig baha mga ka-K5. Short circuit na kuryente ang isa ka mister nga 39 anyos. Wala gid makalabot no sa hospital mga ka-K5 ining pribadong empleyado sa isa ka pribadong kumbyuhan mga ka-K5. Patay ang nasambit nga biktima. Inakwat siya pataning refrigerator aron muna kay pumilit ang nasambit nga biktima mga ka-K5. Samtang sa evacuation center may isa ka tigulang masakiton na giban diri sa Banwa sang Pilar 72 anyos gindala siya bata nga BHW sa evacuation center. Ito sa evacuation center, kaagahon gin-atake si Nanay Herminia nga 72 anyos sang iabalatian na bugtuan gid sang iya sinihulam nga kabuhi. Samtang isa naman ka disgrasya sa motor sa panitan matapos nga nagaulan-ulan, pakita sang abilidad nga biyahe sang motor or single nga motor. Ang ligad nga gabi na disgrasya mga ka-K5. So far, sa sining matinion, madamo pa sa makauturan naton ang ara sa evacuation center mga ka-K5. Back to you, Bacolod! Salamat kid Sir Jobert sa Capiz mga ka-K5. Amo na ang sitwasyon man mga ka-K5 dire ang mga evacuees gina-providean sang salakyan sa atong sining mga barangay para makalabot to sa evacuation center. Kadtuan na to ng Antique, tambalang ni Smar, Antique. Mga nagapanguna namon nga balita dyan sa probinsya kang Antique kahapon while nagahulat-ulat kami ka posible pagbayo ni bagyong Uwan no nga posible maka-experience man kami dyan kabaskog nga hangin. Kinibot kami kang gulpi naguwang ang bombero kay 5 Western Visayas. May isa ra ka sunog nga natabo dyan sa may bahin kang San Jose de Buena Vista, particularmente no dyan sa may barangay sa East K5 Western Visayas. Ang rason kay tinaginaway ang diyang magnanay ang 65 anyos kagang anak kadiyang imaw nga bata. Mayad lang gani kay 5 Western Visayas kay gilayon nga natawgan kang bumbero. That is why nga partially damaged lang anda kadiyang nga balay kag minor lang kung minor nga kapilasan ang naagam kang diyang 65 anyos nga nanay nga gilayon man gendara sa hospital. Sa dugang pagid nga mga balita bangod sa diyang bagyo ra kami klase ura man ti opisina ang tanan nga opisina kang gobyerno alin sa lokal hasta sa national government agencies matapos nga ginaprobahan kahapon kang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga ikanselaran ay ang trabaho kag opisina sa gobyerno kay 5 Western Visayas. Pero kagabi, mga pasado las 11:40 sa gabi, may 4 ka mga barangay sa may Banwa kang Bugasong nga ang atan mga otoridad nagpatigayon kang force evacuation labi ringgit sa barangay Giya, Sabang West, Paliwan kag Hinalinan banged tuman ka mabaskeg kag padayon nga gataas ang balod sa baybayan kay 5 Western Visayas. Maluwas sa diyang mga evacuees, may mga na-record man kami nga mga nagbrakwit alin sa may Barbasa, Tibiao, Colasi, Sibasti, Pandan, paagto sa Libertad kag sa Kaluya banged sa diyang bagyo nga si Uwan. Nagapabilin kami dyan sa signal number 1. Mura mga balita namon dyan sa Antique. Balik ka ninyo dyan, Bacolod. Salamat kay Antique, tambalang ni Smar mga ka-K5. Tapos ang Antique kadtuan ta tabokan naton mga ka-K5 ang Iloilo, Sir Ray, Espia, Umala, Iloilo.
Good morning liwat na K5 Western Visayas kag NIR diri sa may Iloilo. Why gid kita makabatsyag sang grabe nga ulan, may mga paghuyop lang sang hangin nga kung kaysa nagabaskog kisa nagahinay man, pero sa gihapon ang probinsya sang Iloilo kag syudad sa Iloilo yara sa gihapon sa signal number 1. Nagdeklarar na sang alert red level alert status ang syudad kag probinsya sang Iloilo kahapon nga adlaw, kag may pilaman ka mga evacuation center ang pang reactivate, kag nagpatigayon man sang pila ka mga preemptive evacuation ang pila ka mga kabanwahanan sa may probinsya sang Iloilo, lakip na ang Batad kag Carles, no? Ila binagid ang mga pumuluyo nga malapit sa mga coastal areas. Pero masubra pa sa kalamidad ang ginaagyan subong nga kasakit ni sang isa ka lola didto sa may barangay Tambukaw, Lambunaw, Iloilo, mga ka-K5 Western Visayas kag NIR. Ini matapos mga kabyanan nga inuras lang gid ang balot sang naupdanay sila sang iya sinipito katuig nga apo nga si alias Bebe sang nagpanyaga sila sa ubos sang ila sini nga balay sa ilaman sini nga himata. Naglisensya ining 7 katuig nga bata nga si Bebe sa iya sini nga lola nga mabalik sa ila sini nga puluyan 50 meters away from the house kung diin sila nagpanyaga. Kag sang ginapangita ini sang iya sini nga lola kag ginatinawag didto sa ubos ay ini nagasabat ang bata, rason nga nagbalik sa iya sini nga balay ang ining iya lola kag ginapangita ang iya sini nga apo. Natingala ini nga nakalak ang pertahan samtang nagaandar ang TV sa sulod sang balay. Sang ginbuksan ining pertahan mga kabyanan, no, why didtong apo ginpangita pagid sang iya sini nga lola kag nakit-an sang lola ang isa ka sako nga may higot. Sang ginhakwat sang lola ang sako kay tuman ini kabugat, hindi iya mabuksan ang higot nga ginhigot sa sako. Nagpabulig ini sa mga pumuluyo kag sang pagbukas sang sako didto na nagtampad mga kabyanan ang lawas sang biktima sang 7 katuig nga bata nga nagabarikutot. Way na sang panapton kag may higot sang syulis ang iya sini nga liog mga kabyanan. Sa inisyal nga impormasyon sang Soko, may dako ang posibilidad nga ginhimuslan ang bata kag gintandog sang suspect. Ang suspect palaligban ba kung sino, pero may 4 na ka-person of interest ang mga kapulisan, mga ka-K5. So ginalantaw pa sa karon kung sinugid ang nag-obra sini sa iya sa makaluluoy nga ginadangtan sang sining 7 katuig nga bata nga si alias Bebe, mga ka-K5. Ginhingagaw pa ni dala sa ospital kay sang nasapuan ini. Suno sa mga pumuluyo may pulso pa kag mainit pang bata, pero pagdala sa ospital gindeklar ini nga dead on arrival. Amo ning mga balita diri sa may probinsya sa Iloilo, balik sa inyo dira ka K5 Western Visayas. Grabe, sapat ka klase sang tinuga nga naghimo sang krimen sang bata, 7 ka tuig mga ka-K5. Lulong sa droga naman ang mga ini. Sige, salamat gid Iloilo, Sir Ray Espiha Umalay. Katuan naton mga ka-K5 ang Kalibo, Sir Michael Celorio Kalibo. Good morning liwat K5 Eastern Visayas kag Negros Island Region. Sa mga balita diri sa banwa sang Kalibo, wala klase subong bilog nga probinsya nga Aklan. Duha ka adlaw gid, no. Suspendido ang klases tanan nga level diri sa probinsya nga Aklan base man ini sa Presidential Proclamation 106 mga K5, no. Nagpaginpagawa ini sa amon na Provincial Governor Joan Vera Flores kag of course ang amon man Mayor Joris Bautista Socro nagpagawa man sang class suspension K5 Eastern Visayas. Ang probinsya sa Aklan kahapon wala gid man baskog nga hangin, may mga gamay-gamay nga pag-ulan, pero may mga gamay-gamay nga nagkalatumbang nga mga kahoy dito sa banwa sang Tangalan. Nagpatigayon gani sang clearing operation ang aton MDR pag makatapos sa Philippine Army K5 Western Visayas, no. Ang probinsya man sang Aklan sa idalom sang may storm surge warning kahapon 2 to 3 meters in K5 Eastern Visayas. That's why ang barangay diri sa Bano sang Kalibo, ang punong barangay sang Barangay Kaano nagpatigayon sang forced evacuation. 4 ka pamilya, bali total sang siyam ka mga individual kag ara sila subong sa gindala sa Barangay Hall K5 Western Visayas ang nagaserbi nila nga evacuation center. So far ang probinsya ng Aklan nasa idalang gyapon sang signal number 1 mga ka-K5, no. Kag so subong matutawhay ng aton probinsya ng Aklan kag Banwa sang Kalibo. Kahapon man may isa ka lalaki napatay na kuryente ini siya K5 Western Visayas. Samtang nagapanghawan siya sa palibot sang ila balay.
mga ka-K5. Amo nang mga balita di balik sa imo Daddy Babes, Sir Robert. Salamat kay Sir Michael Silorio dira sa Kalibo mga ka-K5 diri sa amon sa Negros Island region kaga siyudad sa nga Bacolod apisar nga tiya kita diri biktima man ni Bagyong Tino nagkalaoto nagkalaligto nga to ng tina di that's why subong ongoing ang tong sining rehabilitation mga ka-K5 pero minilyon man ang damage de pero why nagakalingkang nga aton nga si Dr. Amiloy himo ya pang payuhumon ang mga biktima sang Bagyong Tino sa iban nga mga banwa katulad sang La Castellana, syudad sang La Carlota kag may kanlaon pa ganit pero ang barangay Yubo mga ka-K5 dako gid ang nahalitan to kay damo sang mga ara sa bukid nga apektado sang tubig baha mga ka-K5 ti nakayuhom gid mana ang mga evacuees kahapon sang ginpadulungan sang news team kag Klinika de Alternatibo Medicina and Arwayo Foundation upod sa kay Dr. Amiloy ang pagpasalamat puwerte mga ka-K5 100 ka mga pamilya 150 ang lubos nga napektuhan sa kasagsagan ni Bagyong Tino nga nagutas sa madamo nga kabuhi pagkawasa sa mga palangabuhian nga daw madulaan na sa paglawom ang tanan tob subong nga antos pa sang natabo nga trahedya. Idugang ko lang 150 ka pamilya sa duha ka binyo sa barangay Kabakungan La Castellana kag sa barangay sa La Carlota sa barangay Yubo kag RSB nagalabot tanan sa kabugusan nga 700 ka pamilya ka K5 sa tagaan sa bugas kag suman food box sa aton nga mga biktima sa bagyo nga yara sa evacuation center. Sa aton paglibot-libot kahapon may mga lugar pa nga ginadiklagging ang mga overflow kay gintambakan sang mga dalagko nga kahoy kag sumuman bato kag nagrirot ang mga sapa sa kabangdanan nga ang mga balay na agyan, mga bato, kahoy kag sumuman mga balas ang nagtambak sa mga pamalay dira sa Kanlaon. Pero ang masubo mga ka-K5 kay may linog pa nga nabatyagan kagabi alas 8:19 2.7 nga magnitude sa Kanlaon kag 2.9 mga alas 9:30 dira mismo sa Kanlaon. So muna mga nagakalanabo dili kag kapon din pasalamat kita bilog nga team ato to sa La Carlota, La Castellana kag Yubo. Mga balita namon din sa syudad sa Bacolod kag Negros Island region. Di ko na pagibalik sa inyo Iloilo, Ruas, Antique kag Kalibo. Madamo gid ka salamat. Oras mga ka-K5 alas 5:58 sa aga. Ang bagyo gapagwa na sa Philippine Area of Responsibility matapos ka maglaslas sa pila ka mga area sa Luzon. Kita sa gitalikdan nga adlaw naka-eksperyensa kita diri sang mabaskog nga pagulan kaguyop sang hangin tuga man ni Bagyong Tino. And we keep on praying that nga madula ining mga bagyo kag hindi na kita maka-eksperyensa and we will celebrate the Christmas together nga wala sang kalamidad mga kabyanan kag pagsugalaw sang bag-ong tuig para sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpamati kag mga kuturan. Second Korea
Nichols 7:14. So gani sa kanta, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek in my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and heal their land. So gabay pang matalampuwasan sang aton sini nga mga kultura ang mga kalamidad kag ang mga kabudlay nga ila sila nga ila binigay dito sa mga kultura naton nga labing apektado sa Negros area, no? Kahapon dito nga aton sini nga Chief Executive Officer ang CEO naton nagdulong sang bulig sa mga relief goods, no, sa mga kultura naton nga apektado sang sining bagyo mga ka K5. So gabay pang makabangon liwat ang aton sini nga mga kultura sa halit sang sining mga kalamidad. Alas 6 punto sa aga oras sa aton sining nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa balitang K5 sumaga wenta oras kag tiyempo bantayan na lang ang pila ka mga balita sa aton sining nga mga public affairs sa program sa aton sining nga mga ka-K5 diri lang sa kampiyon nga istasyon ng K5 News FM Iloilo mga ka-K5. Magabalos na ang DTX 500 morning newscast. Sa aton sining nga mga ka-K5, sa aton sining nga mga kulturan, kita ay naman kita sa masunod nga mga inadlaw diri lang sa kampiyon nga istasyon kag sa balitang K5 sa umaga. Sa pangalan sa bugos nga persa sa K5 News FM Philippines, ako naman ang inyong kinanda, nalagad ninyo sa kanginan, kaupo din sa tag sa kaaga. Ako si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Nagapabilit sa mga tinagang nagasiling, the voice of the people is the voice of God. God bless us all, mga